Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay, sarang ini makatugas. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagit ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Kabalo ka, Paritagoy. Nag-yuga ako. Yuga eh. Yuga? Oh, Paritagoy. Eh ba si Yuyu ang buot mo sa lingon, Manuel? Dili, Paritagoy. Yuga ako. Practice ako para sa akon power of the mind. Kabalo kami ko tagoy. Nagapatudlo ako sang yuga sa akon abyan. Sakay buto ganda. Buto ganda? Oo. Naghalin na siya sa India. Nagayuga na siya. Nagatudlo na siya sang power of the mind. Kag nakahibalo ka bala, Paritagoy, kung ano nga akong abilidad. Makahibalo ako magbasa sang huna-huna sang tao. Uy, amo gali. Ano Kag pagid? hindi lang ina. Ano pagid? Sa kalalangan sang akon power of the mind, mapahulag ko ang isa ka butang nga gusto ko pahulagon. Sampulan ko ikaw, Paritagoy. Ha?
Ikaw, Paritagoy, mahimo ko ikaw nga palubaron. Kag mabuhat ko ina sa kalalangan sa akong power of the mind. Abaw. Wala. Nagpiyong siya, oh. Nag-concentrate siya kag ang kamot niya, nagahulag-hulag, oh. Ay, oh. Nagbuang gini siguro mo. Oh. Malumparon niya kuno ako. Oh. Uy, alalala. Ang kamot siya nagahulag-hulag, oh. Oh, ala, bo. Uy, ala, bo, Karon, maglupad ka! Nano. Hindi. Doon naghahakwat sa akong paibabaw. Hindi. Aragid. Doon may kung ano nga naghahakwat sa akon. Wala. Ari na, nagalutaw na ako sa iri. Hindi. Nagalupad ako. Wala na nagadapat na akong doa ka TL, ho. Uy, ginhakwat ako ni Manuel sa kalalangan sa iya power of the mind. Hindi. Ano ini? Migo Manuel, meg, ibutang ako, meg. Ibutang ako, ah. Patin ako sa imo, ah. Aragoy. Uy, nagtupa na ako sa duta. Hindi, kulba ko ba? Kulbaan ko. Pero ginhakwat ako, kaginbutang. Nga wala man sang may nagakwat sa ako nga kung ano o kung nisin o. O ti ano, Paritagoy? Pati ka na sa akong abilidad? Oo, Manuel. Oo, amigo Manuel. Pati na ko si mo. Pati nagig ko. Bo, imagine ha. Nagalupad ako. Ginpalupad mo ako. Amoy na ang akong abilidad, Paritagoy. Ang tanan niya butang, pwede ko makuha sa kalalangan sa akong power of the mind. Pati na ako ah. Pamatsyag ko. Gamanan gini si Migo Manuel. Dumay kung ano nga nagahutik sa iya. Migo Manuel, pwede ba lang tudluan mo ako? Ha? Wait lang. Kung gusto ka nga makahibalo, magkadto ka sa kay Buto Ganda kag magpatudlo sa iya. Ay, si Buto Ganda guro niya nagadikta sa iya eh. Kag nagahatag siyang gahom. At iyo, amigo Manuel, makadto ako sa iya, subunggid. Good luck, Paritagoy! Mayong adlaw, Buto Ganda. Uy, grabe manining si Buto Ganda ba? Utong adlaw pero putos ang yalawas ang palapton. Kag kulor violet pa. May turban pang iya nga ulo. Ang iya apelyido, Ganda. Pero ang iya itsura do bagat. Kag ang dua ka buhos ang ilong niya, kipot. Ugaling siling ni Migo Manuel,
may abilidad ining si Buto Ganda? Pwede kuno ini makabasa sang paminsaron sa isa ka tawo? Kinahanglan makaibalo man ako sina para makabasa man ako sang kaisipan ni Barikuson. Sa sina, makaibalo ako kung bala ginalibak niya ako o kung wala. Buto Ganda, mayong adlaw. Maayong adlaw mon. Ay, salamat. Nagsabat na siya. Anong malagad ko sa imo? Mapabulong ka bala sang imo bukol? Uy, naglain pa? Ang bukol ko bang nakita? Kung lain lang ni nga tao, makatilaw gini sa ako ng Buto Ganda nga inisang hindi amo, bro. Buto Ganda, nagkari ako para makaambit man ako sang imo abilidad. Wala ko ginahatag ang ako na abilidad. Ginabayran nina. Ati mabayad man ako, Buto Ganda, basta makaagom man ako sang imo abilidad. Bueno, pamati. Ugaling ka makambit sa akong abilidad. Kinahanglan, magpapurgatoryo ka anoy. Mapapurgatoryo? Uy, hindi siguro ako draya. Man mainit dito. Kamanol sa imo. Ang buot ko silingon. Tinluan mo na yung imo paminsaron kagkalag. Kung may kalmadura ka, luguran ko. Kung matinlo ka na, ang muugaling ang akong pagtadlo sa imo sang ako nabilidad. Okay? Kag hindi lang ino. Samtang nagatinlo ako sang imo lawas kag kalag. Kinahanglan nga sa maayo nga kahimtangan ng imo lawas. Kinahanglan nga mag-exercise ka para hindi ka malatnan sang COVID. Amo gali, Buto Ganda? Ati malakat anay ako ah. Adios! Ay buisit. Kadamo bagliin na sang itsi-buritsi. Ugaling ka makaambit sang iya abilidad. Pero ano ayhan kung paagyan ko siya para madali ang akon pagpasibsib sa iya. Pero ugaling daw hindi ginmabaton sang akon konsensya ang iya itsura ah. Pero sige lang ah, ang importante nga may abilidad man ako para makabalos ako kay Barikuson. Cha, din ka makadto. Mangita sang customer oray Madugay na nga wala ko makakita sang customer Ang
Nakita ko lang permi. Among mga badi nga nagapaduding man. Ay, nga abala nga kaiwat sa mga lalaki man. Mayo pang mga apa sa plaza. Damo suki. Cha, nakahibalo ka bala? Kung nga adamo suki ang mga apa. Wala. Kay wala na sila nagapanukot. Amo na nga damo suki ang mga apa. Kay man, ginaguyod lang nila ang lalaki sa reklamasyon. Ay, ina lang galing. Kung matubuan sang AIDS ang mga lalaki, lubong lang ang pobre nga apa sa balas. Uy, uray. Ano sa banta mo man? Ano ang maayo buhaton, uray? Ang buhaton mo, cha. Magpaapa-apa ka man. Pagkatapos, amo lang ang pagsukot mo. Kag kung hindi sila magbayad, isiling mo nga ipaskil mo sa tanan nga hilit sang barangay ang ila utang sa imo. Sa sina, makakwarta ka, cha. 20 pesos. Kabalo-kabala tring-tring, namana ng akon pakaisa. Matuod ay Rusing? Sinong nagpangaluyag sa pakaisa mo? Si Sinti kasi Diosdado. O tiday, sinong iyagin pili? Si Sinti? Kun amo day, may swerte si Diosdado. Kag nga nakasiling kasi na nga may swerte si Diosdado sang sakay Sinti, kay siyang ginpili sang akon pakaisa. Nakahibalo ko day Rusing, nga ang pakaisa mo nga ina, may katok. Oh. Sipa! Sidekick! Huling, tanawa bala si Buklan, ho? O yabaw, nagasipa-sipa, nagasumbag-sumbag sa langit, ho? Ay, Flying kick! tuod dyan, no? Nag-exercise siya tagoy, ho? Ano na siya ayhan man? Hala! Basi ma-intra siya sa kickboxing, chay?
basta na lang dira ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kung tigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo! Bombo!